Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na
na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag Yod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Ang 56 minutos sa nakaligad sa taknang alas 4 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Mayong hapon surad sa Bacolod, Negros Occidental, bilog nga Pilipinas kag bilog nga kalibutan, nagapangalagad na ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Sabado, petsa 9 sa bulan sang Abril tuig 2022 sa 30 dias na lang mga kabombo ang nabilin antes ang 2022 elections. Kakaroon liton kita sa ato sa ringa mga headlines. Bacolod City Government kay banpang ahensya sang gobyerno nagpatigayon sa malipot ng programa kadungan sa pagdumdum sang araw ng kagitingan. Mga veterano sa Negros Occidental naghanduraw sang serbisyo sa pungsod sadtong martial law. Presidente sang Veterans Association parahid nga nagaduso sa pagbalik sang Mandatory Reserve Officers Training Corps. Mga manugbaligya sang lukay nakapwesto na sa atubang sang Cathedral antes sang Domingo de Ramos. Mga driver kag konduktor sa Barcar Transit Incorporated nga gipedalom sa random drug test kahapon lunsay negatibo sa illegal drug use. Manugbantay sang manukan sa banwa sa Hinigaran ginpatay samtang nagatulog. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 58 minutos sa rekaligad sa taknang alas 4 sa hapon. Kagaron lito na kita sa detalye sa ato sa ring mga balita pod sa inyo mga tagbalita. Bombo, Glory Fatal Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, isa ka programa ang gipregan sa Tomb of the Unknown Soldiers sa Bacolod City Public Plaza kay sang aga sang pagdumdum sa 80 nga anibersaryo sa The Fall of Bataan o kun araw ng kagitingan subong Abril 9. Ang programa ang gintabungan sa mga lokal nga opisyalis sa Bacolod, mga opisyal sa Bacolod City Police Office, Negros Occidental Police Provincial Office kag 3rd Infantry Brigade sa Philippine Army kag retirees sa Armed Forces of the Philippines sa probinsya. Kadungan sa flag raising ceremony naghalad ang mga opisyalis sa bulak sa Tomb of the Unknown Soldiers. Bilang tiglawas sa militar ginpaig ni Lieutenant Colonel Arnel Calaugan na Executive Officer sa 3rd IB nga kinahanglan mag-isa ang mga Pilipino agod nga malampuasan ang anuman nga mga pagpanghangkat. Aminado naman ining nga modelo kag inspirasyon ang mga veterano sa ulihing nga henerasyon nga palanggaon ang pungsod. Bilang tiglawas sa Bacolod City Government sa programa, aminado sa Bacolod City Councilor Rene Seto Novero nga ang araw ng kagitingan ang isa ka masadya kang masubo nga adlaw bangod naga-enjoy kita sa karon sa demokrasya apang masubo bangod nagresulta ini sa kamatayon sa mga baganihan. Suno kay Novero, isa ini kapag panghangkat para sa mga Pilipino nga sundo ng ilang selfless devotion para sa Pilipinas kay hindi man magdinalok sa pareho nga Pilipino. Suno sa konsehal, wala kita nagpag-away batok sa madubulong nga kontra apang may pagpag-away kita sa gyapon subong ilabi na nga nagalapit ang eleksyon sa Mayo 9. Kon balik doon ang pagpag-away sa mga soldado, handom sa mga ini nga matagan ang Pilipinas ang husto nga pag ginahom. Subong naman na nagahilapit na eleksyon sunog pero ang pagpag-away sa karon ang para sa pagpili sa maalam, maayo kag responsable nga mga opisyales. Ang aton
pagpakigaway subong amo ang pagpili sa mga tao nga dapat makahatag sa aton sa matarong responsable maalam nga paginahom. So kabay nga mangin maalamon kag mangin mapinangamuyon ang aton pagatupang sini nga pagpakigaway. This is a continuing battle for good, and I hope nga we will always succeed in our dream for our nation, in our city of Bacolod. Si Bacolod City Councilor Reneseto Novero. Ginhanduraw sa mga veterano ang ilang nga inagyan sa sukod sa patag-awayan bilang isa ka soldado sang Pilipinas, kadungan sang pagdumdum sang ika-80 nga anibersaryo sang araw ng kagitingan subong Sabado. So naka-retired Colonel Gerson Juarez nga amuman ang presidente sa Bacolod North District Veterans Association, puno sang tinuig sang pagpakig-away sa kontra sa estado ang iyang kabuhi bilang soldado matapos nga nag-graduate sa Philippine Military Academy sa Baguio City. Tion sang martial law nga gindeklara ni Anay President Ferdinand Marcos ang nagtapos si Juarez sa PMA kag gilayon ini nga gin-assign sa Mindanao. Kalakip sa iyang mga assignment ang Hulo, Zamboanga kag mga probinsya sang Cotabato. Aminado si Juarez nga dako ang risgo sa ila nga trabaho bangod sang nyara ini sa Mindanao. Sila man ang nagpanguna sa pagpakig-away batok sa Moro National Islamic Front nga gintukod ni Nur Miswari bilang breakaway faction sang Moro Islamic Liberation Front. Sunod sa retired colonel, todo ang ilang pagpakig-away agud mapunggan ang MILF nga ukon MNLF nga maagaw ang Southern Philippines. Gid-assign man si Juarez sa Negros Island kung sa diin nagserbe ni bilang Operations Office kag naging pinuno man sa National Intelligence tubtob nga napahalin si Marcos sa pwesto sang 1986. Tuman naman ang kalipay ni Juarez nga mapagsik pa ini sa edad nga 74. We are the most badly battered graduates of PMA at the time because it was then when the MNLF, an Islamic secessionist movement in the Philippines, was well organized, and they have better arms than we are. The armed forces they're not prepared to counter their move, so we hurriedly organized battalions. Ang kabahin sa pahayag ni retired Colonel Gerson Juarez, ang presidente ng Bacolod North District Veterans Association. Nagalaom naman ang presidente sa Bacolod South District Veterans Association nga hindi malipatan sa mga pamatanon ang pagsakripisyo sa aton nga mga kaluluhan para lamang sa kailwayan sang pungsod. Sa interview sang Bombo Radio, kay retired Major General Adimar Tomaro sa 64 anyos, kag tumandok sa siyudad sa Kabankalan, wala siringin hinulsulan ang pagsulod niya sa Philippine Army matapos makagraduate sa Philippine Military Academy. Matapos makagraduate sa PMA, na-assign si Tomaro sa Negros Occidental kag nangin Battalion Commander sa 1650 Battalion kung sa din sila ang ginpadala sa Camp Abu Bakar agud makig-away sa Moro Islamic Liberation Front. Antes ini nagretiro nangin Brigade Commander sa North Cotabato si Major General Tomaro. Sunod sa former Army official nga wala ini sang ginhilusulan nga nang isa ini ka soldado bangod nagpangabuhi siya nga resente may mga relasyon sa masibilyan kag wala namansahan na sang korupsyon. Bila isa ka soldado nangin kabuhi na nila ang assignment sa nagkilalain nga bahin sa Pilipinas apang steady lang sa Bacolod ang iyang pamilya. Nagpanugyan ini sa mapamatanon nga nagahandom nga dapat mayara gid sang determinasyon agud malabot ang handom kag kun mayara man o kun yara naman sa posisyon kaayuhan lang ang pagserbisyo o kun kaayuhan lang ang pagserbisyo bangod maayo man ang retirement kag ang maayo man ang retirement sa maayo nga soldado. Aminado ini nga makaserbisyo gid sa pungsod sang maayo kung magsulod sa hanay sa militar. Kadungan sa araw ng kagitingan subong Abril 9, nagalaom naman si Tomaro nga babalikan sa mapamatanon ng kasaysayan agud hindi malipatan ang pagsakripisyo sa mabagrihan para sa kahilwayan. Wala na tayo nakalimtan nga sa una na yan, gabi ang paghimakas ng aton mga kaluluhan sini sang amuning nga klase sang kwan. Yes. Tigaling kay kisa kakalipatan, siguro dapat i-remind nato ng kwan sa aton sa history nato ni kay kagi kita gira dire po. Muna taning ano ko lang sa mga bata nga iano man nila ang kabaghalagahan sang adlaw nga ini kay gabi ning away dire. Ang kabay sa pahayag ni retired Major General Adimar Tomaro, presidente sa Bacolod South District Veterans Association. Samtang ginhatagan sa presidente sa Bacolod North District Veterans Association sang importansya
sang pagbalik sang Pilipinas sang Mandatory nga Reserve Officers Training Corps ukon ROTC. Nahibaluan nga optional na lang sa karon ng ROTC para sa college students bilang National Service Training Program bangod sarang na makapili sa tunga sang ROTC kag Civic Welfare Training Service. So kay retired Colonel Gerson Juarez, dapat nga aragin sa paminsaron sa mga kabataan ang love of country ukon pagpalangga sa pungsod. Nagakahangawa si Juarez bangod wala sang reserve force ng Pilipinas para sa mga invaders ukon manugsakop. Sa tion nga may gyera suno kay Juarez, sarang man nga matawag ang mga sibilyan nga mag-away apang hindi sila trained nga mag-away bangod wala sang mandatory military service. Nagpabutyag man si Juarez ang sentimiento sa pagbungkag sang ROTC apang ginamyendahan naman ang Party List System Act nga nagahatag sang ligwa sa mga komunista agod sa nga maka-penetrate sa Kongreso. So sa retired colonel, wala gid sang ibato ang Pilipinas kung sakupon kita sang China bangod higante ang kontra kag wala pa sang reserve force nga magabulig sa mga soldado. The ROTC training or even the ROTC cadets were the first to respond during the Japanese invasion of the Philippines. Now, we don't have that. Former President Aquino dissolved the ROTC and practically it's no longer required for graduation. So, ang natabo, why kita sang reserve force to see that we can call on to fight the invading forces in this country. So, what do? We call on civilians. Ang dugang nga pahayag ni retired Colonel Gerson Juarez, presidente sang Bacolod North District Veterans Association. Nagasugod na subong adlaw ang pagbaligaan sang mga lukay sa tubang sang San Sebastian Cathedral isa ka adlaw ate sang Domingo de Ramos. Sano kay Erlinda, malapit sa 20 ka tuig nga nagabaligya sang lukay sa Bacolod, nagabalor sang 35 pesos sa lukay nga may disenyo, 3 ka makrus kag may bulak sa ibabaw, samtang 20 pesos naman ang isa lamang ka krus. Suno sa iya sila mismo ang nagahimo sa mga disenyo kag sila man ang kon sa ila man ang lubi nga ginakuha ang lukay. Nagikan pa sa Erlinda sa Mambukal, morsa kag tubto peribuas sa nga adlaw sa Bacolod bangod ginaluuman nga Domingo, magadamo pa ang mga magabakal sang lukay. Kon kaisa sa Libertad Public Market ini ang ginagapwesto apang bangod sa okon bangod nga permanente naman ini nga nagabaligya sa bulak sa atubang sa San Sebastian Cathedral, diri na lamang siya nagapwesto. Sunod sa iya kada tuig hindi man palarihas ang ila benta apang kada Domingo de Ramos nakaanda na sini nga magbaligya sang lukay. Magluwas sa iya suno padiri nga madamo pa ang mga manubaligya sang lukay. Ilabi na nga nagalapit ang Semana Santa. May bulak-bulak, amo sinitag sa five, amo isa, tapos may bulak-bulak ta, tapos ang cruise lang nga isa, 20. So, lapit na bala 20 anyo. Ang kada Ramos, sige, imo na ko. Isa, dito man ko sa Libertad, kay kung kita damo kabay direte sa Libertad. Sandang siniho, nga nagpirmamente ko di sa katedral, kung may bulak man kami kada Domingo, baligya ko may bulak. Tapos, di rin lang kami nagapisto. Kabay sa pagpaig sang vendor sang lukay nga si Manang Erlinda. Nagalao mang director sang Social Action Center sang Diocese of Bacolod nga iobserbar sa mga tumuluo ang matuod nga katuyuan sang Semana Santa nga magasugod buwas Domingo de Ramos. So kay Father Chris Gonzales, ang Semana Santa ang pinakabalaan nga inadlaw bangon nagaupod kita sa Ginoo sa iya nga kabudlay, pagtilaw kag pagpanghangkat. Kag nagasunod man sa iya nga kasuguan gani kabay pa nga gamiton gid ini sa tion agud nga makapamalandong. Sa Easter Sunday suno kay Gonzales kuntani ma-renew sa mga tumuluo ang binunyagan sa katawhan nga pagkahari, pagkapari kag pagkapropeta. So diri tion ini agud nga mabarikan kung paano kita manag-alagad sa mga tawo nga nagakahinanglan paagi sa indi pagdinalok. Ginbunyagan man kita sa pagkapari paagi sa paghatag sa importansya sa Dios. Gani tion ini suno kay Gonzales sagud magsimba, magpangamuyo kag magpamalandong sa baylo nga maglagaw. May papel man sa pari ang kada isa bilang mensahero kon propeta agud nga magbantala sang pulong sang Dios kag magsugid sang kamatuoran. Subong nga eleksyon suno sa iya ang mga nagabato sa kabudikan ang ginapakamalaos sa iban apang amo ini ang konsekwensya sang nagasugid sang kamatuoran kaangay kay Jesus nga ginlansang sa krus. Umunit pinakabalaan ng mga inadlaw kay diri no nagaupod kita sa atong Ginoo sa iya passion, death, kag resurrection no paglao man kita maupod man sa iya nga pagkabantaw. Ina kung nakaupod man kita sa iya nga panglakaton no pagantos niya
kabahin sa pahayag ni Father Chris Gonzalez, Director sang Social Action Center sang Diocese of Bacolod. Sa iban paginaton sa nga mabalita negatibo sa paggamit sa illegal nga substance ang tanan nga driver kag konduktor sa Balacar Transit Incorporated nga nagabiyahe sa Negros Occidental nga ginperelom sa random drug test kahapon. Suno kay Alex Tablate, Director sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6, ang Oplan Harabas ang dululungan nga ginpatigayon nationwide kag ang sabahin sa Region 6 ining ginpatigayon sa syudad sa Bacolod kag Iloilo. Nagikan sa kabukusan nga 152 ka driver kag konduktor nga ginperelom sa drug test nga wala sa bisan isa nga nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga. Sa tion nga magpositibong isa ka driver sunod sa PD Director sarang ini nga makasuhan nga magresulta sa pagsuspend sang Land Transportation Office ang iyang lisensya. Sunod kay Tablate, malaba ang biyahe sa mga bus kung ipanggid sa jeep gani dapat masiguro nga hilway sila sa paggamit sa illegal nga droga. Ang random drug test kapon sunod sa PDEA official ang panugod pa lamang subong nga tuig 2022 apang sila ang nagaplano nga patigiron man ini sa iban nga banwa kag syudad sa Western Visayas. Ante sa drug test sunod kay Tablate, magapakig-angot sila sa local government unit kay iban pa nga mahensa sang gobyerno. Tinutuyo sang random drug test nga mabuligan ang nagagamit sang droga pagi sa rehabilitasyon agod nga ini ang magbagos sa baylo nga ipapriso. Itong mga buses kasi, kung i-compare natin dito sa mga jeepneys, mga long drive kasi ito eh. So, yan ang isa sa mga considerations natin. But ito ay umpisa lang for 2022. But for Region 6, we're planning na i-institutionalize ito sa mga other municipalities and cities dito sa atin, sa Western Visayas. Si PDEA Region 6 Director Alex Tablate. Ginpasalig sang Balacar Transit Incorporated nga hindi lang random drug test, sang Philippine Drug Enforcement Agency ang talaksan niya ginagamit sang ahensya agud masiguro nga fit ang driver kag konduktor sa ilang nga pagbiyahe. Sa interview sang Bombo Radio kay Jade Ceballos, Media Relations Officer sang Balacar Transit Incorporated, ginakalipay sang kumpanya ang pagpahibalo sa publiko nga lunsay negatibo sa paggamit sa illegal substance ang mga driver kag konduktor. So kay Ceballos, halos tanan nga driver kag konduktor ang napaidalom sa random drug test kahapon paagi sa Oplan Harabas ng PDEA kag iban pa nga partner agencies. So kay Ceballos, istrikto ang Balacar sa pagpasiguro nga physically fit ang mga driver agod nga magbiyahe ilabi na sa subong nga Semana Santa apang makaduhaman ka beses ginapatigayon ang medical check-up bangod magluwa sa Semana Santa may ginapatigayon man kun tigkalalag. Kung positibo ang resulta sa drug test no kay Ceballos, hindi man pag i-terminate gilayon ng driver o konduktor kundi magalabay ini sa due process. Samtang ginahulat ang resulta sa confirmatory test, ini ang maga-report sa opisina para sa investigasyon kag hindi makabiyahe. Suno kay Ceballos, ma-terminate lang ang driver o kung konduktor kung positibo ini sa confirmatory test kag kung natapos na ang proper procedure para sa termination. Ang drug test sa iya ang hindi lang para sa driver kag konduktor kundi pati man sa mga officers ng kumpanya agod makahatag sa maayo nga serbisyo sa mga commuters. Hindi na siya pagpabayahion, hulat ko na namon ang conformity test salin sa PDEA man no. Ang matabo sina i-hold na siya anay sa office ibutang kung mag-abot ang result ipapatigayon tana ang investigation siya kasi kung siya mag-abot ng conformity test a result na positive gid siya, so that's the time na i-terminate siya namon. Wala kami ga-terminate so kami no may mga procedures kami nga ginasunod. Ang kabayan sang pahayag ni Jade Ceballos, ang Media Relations Officer sa Balacar Transit Incorporated. Nagapanawagan ang Provincial Health Officer sa Negros Occidental sa tanan nga mga nakakompleto sa 2 ka dose ang COVID-19 vaccines nga magkuha sa booster shot bilang preparasyon sa masulod nga mga variants. Sa interview sa Bombo Radio kay Dr. Ernal Tumimbang, maayo naman ang 2 ka dose sa bakuna batok sa COVID-19 apang kinahanglan nga magkuha sa booster agud nga maging preparado ang aton nga lawas sa mga magasulod nga variants sa COVID-19. Suno kay Tumimbang, kinahanglan naton nga pabaskugon pa ang antibody sa aton nga lawas pagi sa booster shots. Pagkuha sa booster shots kaangay lamang ini sa pagkuha sa tuigan nga flu vaccine kag pneumonia vaccine bangod kinahanglanon sang aton nga lawas nga pataason ang antibodies bila proteksyon nagikan sa resabit nga balatian. Nagaparayon man ang monitoring sa PHO sa mga tawhay na nga mga variants o kung nagatuhaw nga mga variants sa COVID-19. Aminado si Tumimbang nagakadugayan sila sa pagbakuna sa mga senior citizens
Apisar nga ginatutukan na sa maini ang house-to-house nga kag nangin mahinay sa gihapon ang gipregan nga house-to-house vaccination drive. Naghinay man ang pagbakuna sa 5 to 11 years old bagod sa availability sang bakuna. Sa bago pa lang man, nag-abot nga 500 o kon 5,500 ka doses sa Pfizer vaccines para sa nasabit nga age group. Ginpahig man ito mimba nga dako ang problema sa karon ang election period apang nagatag na sila sa incentive sa mga barangay health workers kag senior citizens sa di mag-avail sa bakuna. Aminado man ang Provincial Health Officer nga mabudlay man ang house-to-house vaccination sa ibang mga lugar sa probinsya bagod sa insurhensiya. Kung primary vaccine is okay, why are we undergoing booster? That is in preparation sa mga kasunod na variants. Kaya we need to increase the antibodies sa aton lawas by boosters. Even nga ng aton na mga, why is it that we're taking flu every year? Okay, so we need to protect. Why are we taking pneumonia every schedule or even to do high risk every year? Because we need to boost our immunity. Si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Samtang ginaimbestigaran pa sa Hiningaran Municipal Police Station kung sino ang nagpatay sa watchman o kung manugbantay sang manukan sa Purok Ubay, Barangay Pilar, Biyernes sang kaagahon. Ang biktima ang ginkayara kay Jomari Gariando, 49 anyos, kag residente sang Barangay San Juan, Banwa sang Binalbagan, apang nagabantay ini sang manukan sang iya tiyo sa Purok Ubay, Barangay Pilar. Sa inisyal nga pagpangusisa, ginpahayag sang tiyo nga si Felizardo Aguilion, nga nakabati ini sang 3 kalupok sang armas luthang pasado alas 2 sang kaagahon, kag iya natukiban nga si Gariando ang gintiro gani nagresponde ang mga pulis. So kay Police Captain Ryan Villasario, hepe sang Hiningaran Municipal Police Station, may 3 ka gunshot wound sa ulo si Gariando gani ini ang dead on the spot. Magluwas sa iya igo sang bala sa ulo, may pilas pa ini sa dughan tugas ang wala pa natumod nga matalom nga bagay. So kay Aguilion sa iya balay nagatulog si Gariando sang ini ang gintiro apang wala niya nakita ang suspetsado o kon nga mga suspetsado bangod madulom. Sa karon padayon pa ang investigasyon kung sino ang nagtiro sa biktima bangod wala sang witness kag nagaisano nang niya nga kaupod ang tiyo sini. Suno kay Villasario kung nagatipon sila sa ebidensya, ang matumod kung ano ang motibo sa krimen. Sa inisyal nga pagpangusisa, wala man sang criminal record si Gariando sa Hiningaran Police Station. Madabatian siya nga lupok, so umunang ginaanohan naton. Kung sino ni nga mga tao, bali 3 ka lupok ang naanohan naton. Wala yung nakita. Ano man lang, galing kay Dulom. So, Dulom bala, ang tiniran siyang victim. Tulog na ni siyang kagahon mo. No, ang na-recover na to isang duha ka fired cartridge case nga iya ka 45 kag isa ka slug nga ginano man naton nga iya man ka 45. Ang kabahin sa pahayag ni Police Captain Ryan Villasario, hepe sang Hiningaran Municipal Police Station. 4 ka maperbado nga salakyan ang involbado sa aksidente nga nagduntad sa Bacolod Silay Access Road sa Hacienda Jacinto sa Barangay Matabang, Talisay City, Abril 8 sang hapon. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radio, ang maimbolbado sa aksidente ang Suzuki van nga ginamaniho ni Nicole Leo Lorenzo, 28 anyos, residente sa Barangay Efegenio Lizares, Talisay City. Isuzu Figo pick-up nga ginamaniho ni Levi Lobrico, 58 anyos, residente sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Mitsubishi Adventure nga gidala ni Marcelo Rendon, 41 anyos, residente sa Barangay E. Lopez, Silay City, kag Kia Bongo nga ginamaniho ni Jomar Mikau o kon Michao, 43 anyos, residente sa Banwa sa Murcia. Padulong sa South ang van kada kasunod diri ang pick-up. Bagod sa nagsupot ang tubig ulan sa bahin sang nasambit nga access road, naglikaw ang van samtang nagsaylo naman sang lane ang pick-up. Apa hinali ini nga nagwastik pa wala kag nagbunggo sa van. Ang van ang nagbunggo naman sa nasugata nga Mitsubishi Adventure antes sa nag-head-on collision sa Kia Bongo. Nakaangkon sang pilas sa naglanay nga bahin sa lawas si Lorenzo kag ginala sa Blay Bulungan samtang nasa maran man sa tuod kag nawala nga siko si Michao apa nakagwa na sa ospital. Buwas nga adlaw natalana nga mag-atubangay sa Talisay City Police Station ang tanan nga partido nga involbado sa aksidente samtang nakahunong na sa istasyon ang driver sang pick-up nga si Lobrico. Kag sa katapusan nga detalye sang balita na talana sa Lunes nga ipasaka ang kasong murder batok sa suspect nga nagpatay sa isa ka panday sa Abada Sky, Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Ermer Bonilla, hepe sang Bacolod Police Station 7, wala matigayon subong nga si Mana ang pagpasaka sang kaso batok kay Daryl Daza, ang suspect nga nagtiro patay kay Edgar Mendoza. So kay
Bonilla, ginkompleto pa sang investigador ang tanan nga mga papeles agud nga mapasaka nila ang kaso batok sa suspetsado. Madumduman ni gintiro patay ni Daza si Mendoza samtang iniyang nagapamanday sa nasambit nga lugar. Naibaluan nga nagsungka naman sang tinalikdan nga adlaw si Daza sa mga kapulisan apang ginpanginwala ang krimen. Naibaluan man nga duhaman ka tuig nga napriso sa Bureau of Jail Management and Penology sadto bangod sa kaso nga pagpangawat. Samtang aminado man ang mga himata sini nga nagagamit ini sa illegal nga droga. Kapag ng kaso kay natin investigador na hindi ko alang-alang siya. So, pinakulang-kumpito hindi natin subong para isidog lang sa ng mga dokumento na pag-file natin sa complaint sa Lexus. So far, kumpito naman siya ang tanan ng mga complaint sa mga sidabit, no? Ang mga witnesses. Ang kabayan sang pahayag ni Police Captain Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 7. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minuto sa kaligad sa takna alas 5 sa hapon. Antes pa man kita magtakop, ato na parabalikan nato sa mga headlines. Bacolod City Government kay banpangayon sa gobyerno nagparigan sa malipot nga programa kadungan sang pagdumdum sang araw ng kagitingan. Mga veterano sa Negros Occidental naghanduraw sang serbisyo sa pungsod sadtong martial law. Presidente sang Veterans Association padayon nga nagaduso sa pagbalik sang Mandatory Reserve Officers Training Corps. Mga manugbaligya sang Lukay nakapwesto na sa atubang sang Cathedral antes ang Domingo de Ramos. Mga driver kag konduktor sa Balacar Transit Incorporated nga ginpedalom sa random drug test kahapon, lunsay negatibo sa illegal drug use. Manugbanta isang manukan sa banwa sang Hinigaran ginpatay samtang nagatulog. Kag inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa afternoon edition karon nga daw sang Sabado, petsa 9 sa bulan sang Abril tuig 2022. Sa ato sa election countdown, 30 dias na lang ang nabilin election na. Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition upon sa kay Bombo France, Andrew Burgos. Sa katapusan, kami ang inyo mga tagbalita. Bombo, Glory Fatal Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag sa aton sa ring Bombo News Analysis. Sige pa nila sa isa sa mga nga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod. Ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo sobre. Nagapalapit na ang ato national election. Madamo nga mga ginios-gios sang kandidato para ikaw kumbinsiyon. Sako na ang mga lideres sang tagsa ka partido para ang imongalan listahon. Kaysa pagabot kuno sang eleksyon, may sobre ikaw nga pagabatunon. Kung amoy ni permi ang aton sitwasyon, nga sa jutay nga kantidad kita ang dalalon, hindi gid magatinad ang aton nasyon. Kay wala gid nagabag-o ang aton tagsa ka kaugalingon. Anda ko nga pala mangkutanon, sa sining palabuton ng eleksyon, gugma o kun kwarta ano ang imo pilion, buwas damlag sang aton pamatanon o kun padayon nga korupsyon nga sa iban nga politiko ilan na naandan nga hilikoton. Kung gusto naton ang panggobyerno baguhon, ang aton anay kaugalingon ang aton unahon, hindi gid pag-ibaligya ang boto naton nga bilidohon, para nalanggid sang buwas damlag sang masunod naton nga mga henerasyon. Ang inyong pauna-una ang pananawan ng ipadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.